Gindeklara sang Office of the Building Official nga hindi safe ang 17 ka mga imprastraktura sa siyudad sang Iloilo. Apat sa mga iniyang nagakinahanglan sang immediate repair. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Mavigo Stilo, ang head sang among opisina ay ginpahayag nga 11 sa hindi safe amo ang government offices sa diin nakitaan sa mga minor nga mga crack o litik. Anom naman ang halin sa Central Business District, laki pang Loksin Kolwala Building. Sa inspeksyon nga ginpanigayon sa 34 ka mga government offices, 20 ang gindeklarar nga safe building. Sa 80 man ka mga building sa Central Business District nga gininspekta, sa 34 ang gindeklarar nga safe. Ginabanta nga 30 to 40% pa lamang ang ginauyatan nga data sa opisina. Nagapadayon pang inspeksyon sa mga opisina sa mga imprastraktura sa syudad. Nagpahanumduman si Gustino nga kung may makitaan nga mga minor cracks, bisan hairline lang ang kadakoon, gilayon nga i-report sa ila opisina. Sa ka-inspection kita sa government offices nga pulo kabilog, may health centers kita nga 6, may ara kita nga eye care, may schools kita, kag may hospitals. So, total of 34 buildings ina. Mahambal naton, upon visual inspection lang naton, nga wala kita sa may nakita nga mga cracks or whatever, even minor, nga may safe buildings kita, may ara nga do 20 kabilog ini sila. May ara man kita, yes, may nakita kita nga consider ta nga unsafe. Nabalikan si Engineer Mavigo Stilo.